May namutaran ako sa asawa ko. Hinali lang siya nagliwat. Naglasay na ang pag-opdanay namon nga duha. Di sang ulihi naghambal gid sa sakon. Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napunan sang leksyon, pagtulunan kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Dito na si Lolo Berton. Yan na, mga igala. Aber, lo. Dito na kita sa aton segment, mga kabyanan ng Dear Kuya Lo. Mayong hapon, tagbalay, na nag-awit ako karon kaninyo, aron bation ang kalipay. Na nagsadya, nagmalipayon. Ay, welcome na sa doon nga pagpangalagad. Dili sa programa, isaysay kay Kuya Hil. Kag sa aton nga segment ang Dear Kuya Lo. Mga kalisiner, i-search nyo lang 106.9 ESFM Community Radio. Dira na kita magadongog, dira na kita makitaan, kag dira na kita mabatian. Toto Emilio Magbanwa, si kay Toto Romel Pineda, ay kamusta ka mo? Toto Make, si kay Inday Tiribel, si kay Miss Hannah Ariola, ang guwapang resepsyonis sing Saira Blind Massage, diras Gaisano, Kaban Kalan, mga ka-IS. Dili na kita sa aton nga Dear Kuya Lo. Isa ka tagpalamatig naton ang nag-share sing iya nga istorya sa paghigugma. Siya tawgon talang kay ay pirti mo nga ngalan, no? Tawgon ta kay Emilio. Hoy, hindi ni si Toto Amid, ha? Si Emilio lalingalan. Aber, si Emilio nagasiling, Dear Kuya Lo, tawga lang ko kay Emilio. Siyang Sagay City, Kuya. May istorya man ako sa paghigugma nga pangayuan sang lagay sa laygay. Nagaydad ako karon sang 47 anyos. May 3 ka kabataan, kago may isa ka asawa. Isaysay. Pero wala nobya. Perti man niya intro ni Toto Emilio. Kuya Lo, sa una pa lang namon niya pag-updanay sa asawa ko. Nabatsyagan ko ang tuman nga kalipay. Kag very satisfied gid ako sing iya nga paghigugma kag pagpalangga sa akon. Dati suay nga nagtatlo gid ang amon nga kabataan. Ang asawa ko, Kuya Lo, may
dati ini siya nga live-in partner. Na-develop ako sa iya tungod at the time, isa kami ka boarding house nga duwa. Boardmate kami. Sang didto pa ako sa Bacolod, Kuya Lo. Abi mo, naluoy ako sa iya, Kuya Lo, every time nga maghilibion siya. Kay kuno, nagahibi siya kay ang iya nga live-in partner, may another man nga ginhigugma. Permi ako siya, Kuya Lo, makabati, kay man ang kwarto namon malapit malang. Baw kung gabi, Kuya Lo, kung mag-abot ng iyang live-in partner, kung kay siya mabatian ko pa nga, ambot ginakastigo siguro sa iyang live-in partner. Kay mabatian ko pa ang pagpiti-piti mo. Kasi lento nga piti-piti milyon. Pagkaaga, Kuya Lo, makita ko may mga lagob siya sa nawong kag sa iya mga botkon, Kuya Lo. Nason iserya sa akon nga ginsakit sa kuno siyang iyang live-in partner. Ti abi mo, Kuya Lo, sa dalayo namon nga pagsiring, i-share yung problema ya sa akon. Naluoy ako siya kag nakabatsag ako siyang ginatawag nga paghigugma, Kuya Lo. Way nako damo kuskus balungos kay si Papa Mel mo lang nang may kuskus balungos. Ginambalan ko siya, Kuya Lo, kung mag-upod ka sa akon sa sagay, makalampuas ka sa imo live-in partner. Pero kung hindi ka mag-upod sa akon sa sagay, pabilin ka di. Sila niya, uloy ka man bilyo ay. Pop na lang kumisidyo sa sagay. Gindala ko siya Pagdala ko sa iya, Kuya Lo, ginpakilala ko sa sakong Iloy nga nubiyahanay kami nga duwa. Pero sa tudod lang, hindi bala pa kami nubiyahanay. Naluoy lang ko siya, galigidala ko sa sagay. Pero deep inside, nagabatsiyag ako siyang ginatawag nga paghigugma, Kuya Lo. Kuya Lo, isa sa to kagabi sa matugnaw nga kagabihon, nagpatak sa paminsaron ko ang katahom kag ang kagwapa ni Claudia. Grabe nga lang siyang babae, si Claudia. Do hindi ako makatulog, Kuya Lo. Kay man sa pihak siya nga kwarto gatulog, ako iya. Sa sala lang Kaya ti akong kwarto, gipahigdaan ko siya mo. Nagtindog ako, Kuya Lo. Kaga makadto kung tani ako sa kusina gusto mag-inom sang tubig. Hinali lang, Kuya Lo, nga sa paglakat ko gidpakadtos kusina, nasugata ko si Claudia. Siling ko siya gabugtaw ka paday. Siling niya sa ako niya. Oo, Mel, hindi ko katulog Siling ko nga nagasakit tabing hawak ko. Siling ko kahubin pa si mo. Niya siguro sa pagbunog pa na sa akong live-in partner.
Siling ko, kabalo ko bladay maghilot-hilot gamay. Sabi, Mel, pwede mo ko mahilot, Mel. Siya, diri sa sala, hindi sulod ka tos kwarto, Hindi lang ta manirado kay kung magwas nanay mo, at least hindi ta pagdudahan nga duha. Tituod man, nagsulod kami sa kwarto ko. Nga sa tugigda, nagpamasahe sa sako na. Samtang masahe ako, Kuya Lo. Tindigin magwanta. Hindi ko madala. Tob-tob nga, nagtindog siya kaginlak yang pertahan. At ibala na kamuda ko na ng pinsarolyo. Hasta nga pagkaaga, nabugtawan kami ni nanay nga dito ko nagtulog sa kwarto. Si nanay kay very conservative. Ate, silingyate kay natabo na kamo. Huwag pagkay kami nanugid mo, ambal yan na dayon. Yan, sige, Milyo. Pakasli na ni si Claudia. Ipatawag na ni ginikanan niya. O kung kita tumakadto kay lalaki ka. In short, Kuya Lo, nag-asawahay gid kami bla ni Claudia. Nakasal kami. Tob-tob nangin 3 ang amon kabataan. Malipayon ako katama, Kuya Lo, sa akon nga hinigugma nga si Claudia. Isa sa dukabes, nagligad ang mga panahon. May namutaran ako sa asawa ko. Hinali lang siya nagliwat. Naglasay na ang pag-opdanay namon nga duha. Nga, ginatilawan mo na, no? Ginasaboran mo. Kay pagkalasay lang. Naglasay na, Kuya Lo. Sang ulihi naghambal gid sa sakon. Kamutar ka Blamel nga daw nagluya ko. Siling ko huobla. Kagkamutar ko nga daw naglasay ng pag-updanay nga doon na nung tabo si mo Clouds. Siling niya balo Kamel. Naburingan ko nga wala na ko ubra. Gusto ko mag-ubra, total dagko naman ng kabataan ta. Siling ko sufficiente man ang income ko. Nami ginayang duha kita ga-obra, Mel. Kay ga-eskwailang 3 kabataan. Sugdi na lang ko bala trabaho. Bao, nagpasugot ako, Kuya Lo. Sang pagsugot ko, Kuya Lo, kada bulan gapuli sa balay kitis bakulod sa trabaho. Sang ulihin na, do napyaran ko na nga sa isa katuig, daw kaduha, 3 na lang sa magpuli-puli. Ginpanilagan kong asawa ko, kado nagaduda, naging ko. Ginapas ko sa ginaubrahan niya sa bakulod. Pag-apas ko dito, mga 2 sa katuig to trabaho mo. Pag-apas ko, Kuya Lo, naibalaan ko. Ako nasawa, nagbalik sa iya sa gunang live-in partner. Nagpakitloy ko siya, Kuya Lo. Siling ko, Clouds. Kasado tangan 2 may kabataan ta. Siling sako niya, Mel. Salamat sa tanan-tanan.
Buligan talang kapad ako sa 3 na kakabataan. Hindi na ko malipayon, Mel. Please, ihatag na ko sa akong matuntuon yung ginahigugma. Kasakit ko yan, lo. Hindi ko ginbabaton, di ka gisawa ko. Mayara, nga lain, di ginhigugma. Nalilagin ko kasakit nunghan ko. Abi mo, Kuya Lo, daw gintakluban ako sa langit. Sa santong ako na-discoveryhan, na nag-aopda na si Claudia, kag ang iyang una nga live-in partner. Kasado kami, Kuya Lo. Pero ang lalaki nga live-in partner niya siyang una siyang sa akon. Ano himuon ko, Kuya Lo? Naigayin ninyo ako. Ako si Emilio Sagay City. Manuoy ka mo.